Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. This time check. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado pitsa 27 na bulan sang Pebrero tuig 2021. Anano ang pila kadalagko nga mga balita kag mga isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Nagatinuduanay na ang PNP subong man ang Philippine Drug Enforcement Agency sining natabo nga pag linothanganay nga sila malang mismo ang nagpinatyanay. Kay kung pamatian mo ang aton sini kapulisan, lehitimo man ang ila sini operation. Kung pamatian mo ang PDEA, ang ila operation, lehitimo man. Te ang pagtudloan ay subong, amo ang nagtulod kay Presidente Rodrigo Duterte. Siling sang Presidente, wala na sang iban nga ahensya sang mga otoridad ang gintagaan na kon otorisasyon. Sugod subong, ang National Bureau of Investigation lang amo ang magatutok sa investigasyon sang shootout sa tunga sang kapulisan kag ahente sang PDEA. Amo ni kahapon ang ginpalayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nya wala na sang iban nga ahensya, NBI lang ang mahimo makaimbestigar sa natabo nga engkwentro sa Quezon City. Dahusto man kay kon pamatian mo subong ang pulis lehitimo, PDEA lehitimo man ang operasyon. Te question kon lehitimo, sigurado wala sang koordinasyon. Kag kon may koordinasyon, wala magluntad-guntani ang shootout. Dalom-dalom ini nga isyu. Wala pa matapos dire ang shootout nga nagtuga sa kamatayon sang 4 ka personalidad. May madalom-dalom pa ini nga mga dapat tukion sang National Bureau of Investigation. Ang aton lang hulaton, ang palayag sang matag-as nga punuan sang PNP kag PDEA nga may manabatgid sa kasong kriminal kag administratibo sining shootout nga nagluntad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33.
36. Mabalik kami pagkatapos ini. Radio Philippine Standard Time, las 6:39 na. Hoy, hindi magkalipat ha, sa inyo pag-ehersisyo. That time, las 6:40. Manog-abot na ang iyasang China nga bakuna, sugaton gikuno ni Presidente Rodrigo Duterte. Galing may jutay kita nga problema. Sagin patigayon nga survey, ngagin patigayon sang Okta Research, nagapakita nga tagsa ka
5 ka Pilipino ang luyag magpabakuna. Apang ang iban hindi pagid magpabakuna. Resulta ini sa survey nga ginpatigayon nagapakita nga 19% sang 1,200 ka respondent ang willing nga magpabakuna. Kung epektibo giman ang bakuna kag kung mag-abot na sa pungsod Pilipinas, 46% ang nagasiling nga hindi sila magpabakuna. Kag may ara pa undecided nga 31%. So ang silingon, kadako sa porsyento nga hindi iluyag magpabakuna, 46% mo. Di dako pa ini nga porsyento. Ang buot silingon, may jutay nga kakulang ang kampanya sa aton gobyerno, kundi nagkulang nasyonal, probinsyal, lokal nga kampanya. Kung nga may ara pa sang madamo nga porsyento ang hindi pa ya magpabakuna. Amo ini siya ang problema karon sa aton gobyerno. Kung paano ini sila mapatagan, makumbinser naton sila nga importante ang pagbakuna. Kinahanglan may convincing power kita. Basi kulang-kulang ang kampanya sa aton gobyerno nasyonal kag probinsyal, lokal nga madamo gyapon sang porsyento ang hindi luyag magpabakuna. Mangod siguro nino sang iban nga mga balita gagwa sa mga social media. Kung sa bagay, magsiling kita, okay, may nabakunahan nga ang reaksyon hindi maayo. May 3, may 5 pa nga nagbakyag sang hindi maayo nga resulta pagkatapos first kag second dose. Pero 5 lang na. Milyon ya ang nagpabakuna na nga wala ya epekto sa lawas nila. Kag sigurado ya, may garantiya nga protektado na sila sa COVID-19. Galing ko kay isa bala, gapati kita sa pipila ka mga report sa social media, ginapagawa naton ang kalainan sa kagamay nga porsyento. Sa 1 ka milyon may napulo, dabi nga may jutay nga diferensya, at tugid yan napulo ya, among dapatihon ta. Milyon nga nagpabakuna nga wala iya sang kung ano man nga resulta nga malain. Tinga haga kita pati sa 10, 5 nga nagbatyag allergy, ang iban daw medyo hindi amo ang epekto sang bakuna. Di kita mapati sa linibo-libo o 5 o 10. Amo na kung kaisa bala. Kinahanglan tuod ang gusto gid kag pangganyat gid. Inablang may makakonvince ka gid, makasiling ka bala nga daw may ara programa gobyerno nga makaganyat gid ang makagalana bala nga paganyat pabakuna kita. Diin ang gusto ninyo, diin ang mas delikado, ang COVID-19 o kon ang bakuna. So kung pamangkuton mong kadaman sa batanan, COVID-19 ang delikado, bakuna makaluwas kabuhi ng tao. Amo na nga mga plastada bla, nga daw hindi ko kaintindi nga sa subong, kadamo gyapon sa porsyento nga hindi magpabakuna. So, posible may pila ka bahin sang aton nga kampanya nga daw hindi mahangpan sang aton pumuluyo, nahadlok ang aton pumuluyo nga dapat amo na silang kumbinsiyon naton nga magpabakuna. Kadugay nas nimo, daw hindi ko kaintindi kung nga daw ko ano may kulang-kulang gid ang kampanya sa gobyerno nga madamo gyapon ang daw gadwa-dua, madamo gyapon ang ginakulbaan nga magpabakuna. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang panyawan ang nahibalon bilang isa ka makabuhay, isa ini ka herbal nga tanom nga napapatudaan na nga nagaangkol sang sangkap nga makapulig sa lawas kag kilalaman nga isa ka mirakulo nga herbal kag karon ang panyawan.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 48 na. Diri kita. Habon ang inapangita. Philippine Standard Time, lasay 50. Ariho, daw na-intriga ako sa nga balita mo. Ano nagbalik naman ang nagakatabo sa una? Nga sa mga puti kontra itom? Sa unang mga itom, daw ginahimo lang esklabo. Daw ginahimo lang mga sulugoon sa una, dito sa pungsod Amerika. Bangod sang diskriminasyon bala, bangod sa kolor, sila ya puti, kitaya brown itom. Ti nagbalik naman. Sa karon ginapaandaman ang mga Pilipino dito sa Estados Unidos. Bangod do nagasaka ang krimen bala, hate crimes kang ginatawag. Do may akig sa mga taga-Asya, lakip ng Pinoy of course eh. Ti ang report, may mga footage nga ginapakita mo. May ara nga Asyano ginatake sa pila ka mga puti dito sa convenience store. May ara man nga Asyano biktima sa pag-atake sa iya. Man dito ga lakat ang isa sa may shuttle bala, kinastigo sa wala makilala nga mga persona. Isa man ka 61 anyos nga Pinoy, winaslikan sang box cutter sa guya sa New York subway train. Wala gi siya nagbulig bala. So ginapandaman ang mga taga-Asya, lakip ng Pinoy nga maghalong dito sa Amerika. Doon nadula naman ang diskriminasyon, nagbalik naman. Anong natabo man? May mga ginhalinan gini mo. Nga daw akig sila sa taga-Asya, lakip sa mga Pinoy. Sa unang history nagasiling, ti kaluluoy ang mga negro sa una mo. Hamak mo ka, balo naman kamo sa history da nga, daw ginahimo lang niya sulugoon, ginabako lang, manugserbi, manugkuyab kag iban pa. Tiguro daw ginagabaan mamla, ang iban nga pungsod. Tilang tawa subong, ang mga itom naton nga mga utod. Siling San Diyos daw ginapakanubo kamo, abe, tagaan tamang kamo talento. Number 1 subong sa mga basketball nga bantog, itom. Mga kampyon nga mga singer, itom. Ang mga first class nga mga artista, itom. Daw mo na bla, daw luyag lang ipakita sa ibabaw na hindi man kamo magpareho sini. Ang tanan palareho sa mata sang Diyos. Kamo ya daw superior kamo. Hindi man tanan ha. Wala taga siling nga tanan nga puti amo ni batasan. Pero amo na bla, nga katabo na ho, ginapandaman ha. Nga daw kanubo ya sa pananaw la sa aton. Sa iban gani nga mga pugson na gadto kato ginatapik sa kilid dingding bla. Andam sa kawatan nga Pinoy. Ay kalain. Bao kay ibang Pinoy ni wala magkapataha bla. Magabot si mga pungsod, mga uti man, ano pa nga kisa daw ginapasibangdan lang kita. Nubo na nga daan pananaw sa aton, imo pa kamo kalakasan nagnubo na gid. So amo ini ang nagakatabo subong pandam lang ina sa mga Pinoy naton nga magkadto dito. Kay daw may style na subong ang panawag sini hate crimes. Daw akig. Ginahimo ang krimen panghalit sa mga taga-Asya. Di ko masiling kita taga-Asya, ti damo mga sa Pilipinas, kag iban pagid nga kaupod naton, kaiping naton nga taga-Asya nga mga nasyon nga mag-abot dito sa pungsod Amerika. Kita mo nga lain kolor to, Meksikano do dumuon sang kano ay puwerte. Daw kitaon gimana ang diskriminasyon. Ti subong ang aton lang mahimo pandam lang sa mga Pinoy
nga kung ato kamo dito hindi tanana sa nasiling ta wala may kabangdanan ini nga nagsaka naman ang daw kaugot sa mga puti dito sa mga Asyano. Ano ay ang kabangdanan sini? Ano ay nga nagtuluhaw naman nga daw may akig ni mga puti sa aton nga mga taga-Asya labi ni gid sa mga Pinoy. Ang aton mahimo ti pandam lang sa aton mga kauturan extra nga paghalong kay base kon biktimahon man kita sang mga puti. Ang mga puti ang magkanto di perting atipanta. Perti ang aton sini nga halahatag sa maayong batasan di para atipanon ang aton sini mga kauturan sa iban nga pungsod. Ang hospitality sang pungsod Pilipinas Porte. Ang balos nila dito hindi man tanan ay kaakigya sa hindi nila kasahi kag hindi pareho nga kolor. Ay ano ini daw hindi maayo ini nga balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:55. Mabalik kami pagkatapos ini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon patayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo patayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod ng mensahe wala sang ginagampingan patayon aksyon radyo pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio!